Sa Good Vibes, sa madason nga semana inagurahan ang tree park sang syudad sa Bacolod. Diri makita ang mga nanarisaring nga species ang kahoy and soon pwede na makapiknik diri. May report si Romeo Subaldo. May mga pine trees. May nagkalinlaing nga mga native nga species sa mga kahoy nga nagaidas. Kung magsulod ka diri, mabatsagan mo ang matugnaw nga dapyas ang hangin. Sa tabok lang ini, sang Alangilan National High School. May mga nagakadto diri para mag-jogging kag mag-walking. Kag soon, maplastar na ang tanan. Butangan ini sang reception hall. May tukod man nga playground. May lagoon nga may mga cottages kag gazebo kag picnic grove. Mga 30 minutes nga drive halin sa east portion sa Bacolod City, malabot mo na ang area. Sunod sa mga caretaker sa lugar, sa katugnaw diri, nagadoble ang ilang mga bayo nga ginasuksok. Ako na, 3 ni kasampaw ang bayo ko. May sleeveless pa ko diya sa sulod. Pero tugnaw gina di ma'am. Kaya nga hangin. Tugnaw gina di ma'am bisan hindi amo ning chimpo, bisan summer tugnaw na di. Kay tungod sa kakahuyan. Ano nga mga puno sa kahoy ari di? Mga laban dibi, mga mahogani, gemelina, di may mga red lawaan, white lawaan, mga almasiga, mga damo man di mga dipterocarps, may mga mayapis na di sa plungan. Iya inis ang DNR sang unang nga site kag turnover sa LGU sa Bacolod City. 2004, nagsugod ang tree planting activities diri sa nagkalain-lain nga mga sektor, gobyerno man o kon pribado nga grupo. Kag ang mga ginpananom nga mga puno, amo na sini karon kadalag ko. Padayon ini nga ginatatap para ma-preserve ang mga puno sang kahoy. Sa September 4, Miyerkules nga adlaw sa madason nga semana, inagurahan ang ini nga green space kung saan maka-relax kag maka-enjoy soon ang mga pumuluyo.